Philippine Standard Time, las 6:44 na. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, ining mga sanga sang gobyerno, mga ahensya sang gobyerno, nga napunan sang korupsyon kag kontrobersiya, uyugon ko ini. Diba? Nagauyog sa labog-labog ba? Kung sa bagay, mayo man. Pagkatapos report, kaya ang PhilHealth amo ang nasintuhan, tanan nga opisyal sa PhilHealth lakip na ang Senior Vice President ginmanduan nga mag-tender sa ila resignasyon sa gilayon. Puwerte man ini, no? Ang butang nga presidente bla, si executive officer nga si Dante Giran, puwerte kay Sog, siling niya, re-resign kamo sa iyo pwesto. Tanan nga PhilHealth official nga may posisyon, nga may salary grade 26 pataas. Halalin kamo sa pwesto. Kay hawanan tang PhilHealth, kay napunan gid sang korupsyon. Bilyon ang report nagkaladula nga kinuot sa kaban sa among ahensya. Tigin interview siya, sila niya ti pabor ka, nga damay ara ginaduso nga i-privatize ang PhilHealth. Sila nigira niya, hindi ko yan magsugot sina. Hindi ko gusto nga i-privatize ini, nga aman. Niya kahuluya sa aton nga mga Pinoy nga mga worker. Ang silingon, isaylot sa pribado ini, nga pagdumala, ang silingon, gapakilala nga ang mga worker sa gobyerno hindi masaligan. Niya, panglimpyo lang sini, kag pagbantay sa gusto ang kinahanglan. Amo gani nga ang tanan parisaynon para matiluan, para masiligan ta ang PhilHealth. Por tema, no? Kung sabagay gusto man siya, para mahawanan, matiluan, abi, re-resign kamo. Kay tadlungon taning pagpadalagan sang PhilHealth, nga ginasaligan sa mga imol naton nga mga kauturan, sa pation, sang ila sini pagmasakit, kag masulod sa ospital. Ang mapinsaran dayon niya, maiban-iba na ang aton gasto paagi sa PhilHealth. Ti ano na lang, pag-abot sa tion kon mapututikoy ang PhilHealth, ni masalasala ang aton mga kauturan. Mas temprano, mas maagapan, kinanglan, matiluan. Kaya kung hindi ini matiluan, por Diyos, por Santo, may kahigayunan posible nga maabot kay tinuig, sigurado ang PhilHealth maputo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa
ka sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51, hindi magkalipata, na panumdum ta kamo, Central Market kag Burgos. Madamo ang idi luyag magpa-swab testing. May ara man luyag. May mga pagtudlo, information ng aton mga doktor kang aton syudad sa Bacolod. Ang akon punto dire, wala gid problema. Ang tuyo sang swab testing para gid ini sa tanan-tanan nga antikang sang gobyerno para gid sa inyo kaayuhan, sa kaayuhan sa inyo pamilya, sa kaayuhan sa inyo kaugalingon, kaayuhan sang bumalakal. Amo niya ang tuyo sang aton sini gobyerno lokal dire sa syudad sa Bacolod. Pero kung hindi magtuman ng iban, wala gid problema. Inyo niya kinamatarong. Ang akon lamang ya nga ining ginahimo sa gobyerno para sa akong gusto mo. Nga mas temprano may proteksyon, ikaw may proteksyon,